The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, la 7:02 na sa aton sa pagpangalagad. Mayong gabi kalibutan. Welcome na sa Action Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, mangon si Hota, senaryo sang panahon sa aton nga linya, Sir Gani Republica sa Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, maayong gabi. Mayong gabi Action Bray sa aton mga listeners, mayong gabi. Ari lakat sang aton maulanon karon nga chimpo sining gabi. Way untat Sir Gan daw pila ni kadlaw. Martes kita karon Abril 12. Aha. Tuig 2022. Si Tropical Depression agaton, no? Nagpabili naman siya liwat, almost stationary, no? Kag ina daw nagkagiho-giho ni siya sang mahinay karon nag-stationary naman siya. Ara siya sa Llorente, Eastern Samar. Ang iyang lokasyon ari siya sa vicinity sang Llorente, Samar sa 11.3 degrees north, 125.5 degrees east. Ang iyang kabas kugon 45 km per ora. Nagamadlos siya masubra sa 65 km per ora. Kag ang iyang giho sini ti amo na almost stationary, nagapabilin sa gyapon. Dason ang iyang nga kabas kugon nga hangin o kon masubra pa dira ang 150 km per ora malapit sa sentro. For the next 12-hour forecast, alas 2 karon sa kagahon. Ari siya sa baybayon sang Giwan, Eastern Samar. Nagapabilin nga 45 km per ora ang iya kabas kugon. Ang iyang classification is category tropical depression sa gihapon. For the next 24-hour forecast, alas 2 buwas sa alas 2 buwas, no, sa kaagahon 205 kilometers east of G1, Eastern Samar. Way na siya kabas kuguning nga hangin kay ma-downgrade na lang siya isa ka low pressure area. So, thank you. Thank you, Lord. Dason kadtuan naton si Basyang. Si Basyang naman niya. Si Basyang nakuha naton ini nga hapon alas 5. Nagdugang siya, nag-intensify siya. Kag sagwa na siya sang Philippine Area of Responsibility naton. So nagpangot lang siya, no, sa 135 degrees east, pero nag-oblique na siya 45 degrees. Pagwa na siya dayon, no. Pasaka, no. Ari siya 16.0 degrees north, 135.2 degrees east. Outside na siya sa aton nga par. Ang iyang kabas kugon nga hangin 130. Ang madlo siya masubra sa 160. Ang iyang direksyon nagagihi o ini siya pa naaminhan nakatungdan. North-northwestward. Mahinay man, no, slowly. Ang iyang dalagan. Dasonti ang track and intensity ang track and intensity bawo kadamo 12-hour forecast alas 2 karon sa kagahon ang anta dyan ni 1460 nasidlangan sang Central Luzon outside siya sa far, no.
Ang iyang kabaskugon aksyon Bray 140 km per hora. Ang iyang classification typhoon halin sa severe tropical storm, no. The sun for the next 24-hour forecast alas 2 sa ugto, no. May antad ini siya 1,565 kilometers east of northern Luzon, outside sa gapon sa par. 155 nagdugang iyang persa. Dason ang classification ni category typhoon Japon, no. Kag sa next 36-hour forecast alas 2 sang kaagahon sa Pitsa 14, Huwebes na siyang adlaw. May antad ni siya 1,650 kilometros ang kalayon na sidlangan sang extreme northern Luzon. Outside par na siya. The extreme northern Luzon na siya Babuyan kag Batanes. 155 sa gihapon. Typhoon ang classification niya. For the next 48-hour forecast, nagapalayo 1,690 extreme northern Luzon, Japon, outside siya sa Paris. 140 nagapabilin sa Japon nga typhoon ang iya classification. So ari niya sa Balintang base channel, no. Sa boundary sang Taiwan kag Pilipinas. So layo-layo na siya. Pero ang ila ni nga tendency amat-amat nagagwa ya si Agaton sa open high seas diri sa Philippine Sea. While si Basyang kadako sang sirkulasyon niya kag sa Persa kag sa Madlos amat-amaton niya ni assimilate, no. Gina-assimilate niya daw bihagon niya abi kung sa aton nga vernacular daw bihagon niya. Maisa na lang ni sila, no. Pag isa nila pakadto ni siya somewhere sa northeast, no, northeast. Malikaw ni siya sa mainland Japan daw, matabok ni siya sa between northern Japan kag dira sa hugpaas ni daw ara sa Korean Peninsula gid, no. So muning dalagan nila. Pero kung i-assimilate siya ni Typhoon Basyang, ang haboy gyapon sa sirkulasyon niya, pabilinan niya tani gyapon sang trough o kung ginatawag ta nga pugada. So may ulan-ulan ta gyapon pero hindi na tama kabaskog daw, medyo light na lang abi to moderate na lang, amat-amat siya. So at the end of the storm there is a light. Correct. Amat-amat na ni siya. Ti ulat-ulaton tapit sa 12, 13, 14, no. Sa Semana Santa, no. Dason ti ang Pitsa 15 Holy Friday lan tawon naton ni, no. Kabay pa magamat-amat siya kay ti mamalandong man aton mga kauturan mo. Gani. Pero anong kapalaran tagini sa Huwebes, Biyernes man? Huwebes ara pa gyapon ara pa sa gyapon. Miyerkules, Huwebes ara. Pero amat-amat na siya. Amat-amat na siya, hindi nga siguro nga tanto na gid. Galing ti amo na may mga pugada siya, may mga ikog-ikog yabla, may mga galon pagyapon nga ipaulan niya pero hindi na gid tanto kadamol sang kagapon, parehas sang kagapon, no. Kagina sang aga amat-amaton niya na ni palayo siya, no. So ibilin niya ni ang ang mga extended elongation tanga trough. Expectar ko boss aga pa bugtaw tapi jumay adlaw naman to sa sidlangan bala ha. Tulog lang anay karon. Oo. Kay ang ibang blaw ay nabla brief, ubos na basa, way gid nagmala. Isa na. Daw kalain no, daw pila na kadlaw ay takita adlaw. Halin sa Biyernes, sir gan mo. Oo, halin sa Biyernes na. Martes Plastic kulangon ta vitamin D sini. Gani, Isa sunlight lang tawag ko, no. Gani, yes, correct na sir gan. Si tumar lang sa anay Santon D+. Vitamin D+. Mabatian ka gini Doc karon bali no maayo man mag-endorse ni Sir Gani gili no. Pa-endorse tani mabatian ka ni Doc na karon bali maayo man mag-endorse Sir Gani bi pa-endorse tani sa kada report niya kay Action Bribe. Oo. Di amo na pabiso lang sa aton mga listeners nga hindi magkumpiyansa, alisto lang sa gihapon. Ulo-uligmat yo tay base ang tubig ara na sa sulod balay kag nga sobra na sa tuhod, no.
nami uragog sa aton tulog. Gani. So luligbat lang. Buligi lang ko da abiso sa aton mga Yes. listeners. Sir Gan, Sa Padre, sini nga kahanginan sa imong programa yes, Action Right. Advocacy na to niya for tigid basta may mga bagyo ka ngay Sir Gan. Oo. Sir Gan, salamat. Good morning gabi. Sige, welcome ngayong gabi Yes, sir. Action Right. Thank you, good sir. Action Firing Line. Wala sitwasyon sang palibot ta, baw. Hasta sa Webes, Biyernes, gali do hindi pagid naton matikman ang medyo maayan-ayan nga sitwasyon sang panahon because nga si Basyang kag si Agaton subong do mo ning nagabira-bira di sa aton sponsor Pilipinas. Sige lang sa mga utod ta nga nagapuyo sa igad sang baybay sa dalom santay tay kilid sang kasuban kag kabakyasan, alerto lang 24/7. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time la 7:11 na. Subong adlaw Martes kita yari na sa Abril 12, 2022. Action Firing Line. Bukas ng aton sa Facebook page pagya sa Aksyon, radiobacolod.com.ph, sa web naton, YouTube Plus, ang Twitter account mga Kaksyon. Ang aton sa nga text hotline na, lawagon ko karon liwat mga Kaksyon. Anyways, ayo ko sa aton sa mga listeners nga maghatag man sang komento sa aton sa nga discussion. Ang akon pamangkot subong nga gabi, ano gid ayhan, no? Ano gid ayhan nga nagtumar sa huna-huna sining principal nga nagpangluthang kag naghikog man. Although nga ti may ara na sa mga motibo, pero kamo abi komento, no? Principal nga nagpangluthang sang duwa ka persona mag-asawa kag naghikog man didto sa area sang hinubaan kaina sang aga mga Kaaksyon. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. On board na Tob Las 9 tak na sining gabi, set back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano ba lang nagali na gumba kag kaulumol nga mga balita sa aton sining pagpangalagad. Aksyon Firing Line. Principal nga nagpangluthang sa mag-asawa mga Kaaksyon dito sa hinubaan, subong nga adlaw kon tani to magapadulong ang maestra sa Women's Desk ng PNP agod ireklamo si principal sang sexual harassment. Aksyon Firing Line. Magluwas sina may ara man sang allegedly ginreklamo man ini siya direkta didto sa 4 mga Kaaksyon sa Malacañang. Aksyon Firing Line. Bao perti man, no? Ang iban nga balita, ari man ho, nagpamiesta lang kagabi dira sa may barangay Bulata, Kawayan. Gintero man, patay mga Kaaksyon. Nga gintero, kay ginsipa yang mga motorsiklo nga nakabalabag sa tricycle ya kay hindi siya kaguha. Ay nano man kapag kaisog. Aksyon Firing Line. Huwag sabi kaayo nga idugon tanay kay magwa ko anay, sinipa niya. Suno sa investigation ha, nangakig man to mga tag-iya, ginkompronta, gintapungol niya pag ginantag-iya. O, kundi tiniro siya. Aksyon Firing Line. Ang ibang nga balita mga Kaaksyon sa NOCPO, wala sila nakamonitor subong nga mayara sa mga drug dealer diri sa Negros Occidental nga nagahatad sang financial sa mga nagapapili nga mga kandidato. Aksyon Firing Line. Ang iban nga balita, duga nga mga LGU sa Negros Occidental nagsuspender sang klase kag trabaho sa gobyerno bangod sining Basyang kag Agaton. Aksyon Firing Line. Damo naman subong kuano, damo subong mga landslide Don Salvador, may landslide sa Calatrava sa area sang San Carlos mga Kaaksyon, may araman sa kagabi sa Talisay ya may landslide na diri man sa Bacolod. Aksyon Firing Line. Pwerte na kalawig sang ulan halin pa nagligad to nga inadlaw hasta subong ti mga duta ya medyo maghumok ini. Aksyon Firing Line. Kag na-interview na aksyon Marlon Hinavia makaksyon ang alkalde sang hinubaan si Mayor Ernesto Istrao may koneksyon sining pagpangluthang sang principal ay kilalang kilala yagid ini. Pwerte no, grabe guro nga kahoy-anan sa utok niya, mahuna-huna ya, amuto nga nagpinaniro gid sa iya. Aksyon Firing Line. Ang ibang nga balita diri sa Bacolod COVID-19 vaccination, temporaryo nga magauntat sang 4 kadlaw. Aksyon Firing Line. Comelec Bacolod wala pa sang may nabaton nga formal nga reklamo sa mga campaign materials nga natapik sa puno sang kahoy si Stefania kay nano. Mahulat pagid kabuya sang reklamo nga hindi nyo na makitaan to nga nagatalalapik sa puno sang kahoy do ka ay sus ko duma kun ako
Hindi ko man yan, no? Kung ako grumang kumilik, di ka tuon ko nalang nakapanglalason, dayon mo nga mahulat pa ya sa reklamo man. Aksyon Brian Warden. Aksyon Firing Line. Itao naman ang violation ina against sa aton sini dunang manggad nga mahulat pa ta reklamo. Kay kun hulton tang reklamo sang tawo, why nisliya gana. Pero ang kahoy guro kon makalakat lang na kag makatikang kag makakadto sa kumilik kag DNR dugay na magreklamo. Aksyon Firing Line. Do ka simple malang na ay sus ko Ginoo patawarala 7:16. Aksyon Brian Warden. Aksyon Firing Line. Balikan ta na karon mga balita lokal mga kaaksyon ano sa mga balita didto ya sa national. I-check ta rin karon mga kaaksyon sa national ba didto ya sa Baybay Leyte mga kaaksyon. As of this afternoon nga report sa ila sini nga mayor dito nga si Jose Carlos Sakari Magkaksyon yara na sa miara sang 28 subong nga missing no nga way pagyapon nagkalakitan ini bagluwas sa gin-report nga 22 ang nagkalamatay sining landslide sa pila ka mga barangay sa nasambit nga syudad. Aksyon Firing Line. May ara ining lugar nga ini may ara sang 210 tanan ka mga households mga kaaksyon sa diin nga tinakluban inisang tubig iya mga barangay nga ini. May nakitaan ko nga before and after bla nga mga pictures. Katahom-tahom ara sa nabukid nga porsyon na linabyan iya sang tubig tinakluban ini mga puloyan ang tubig may dala nga mga kahoy plus ang mga kadutaan amo ni nga may ara sang missing nga 28 kag 22 ang nagkalamatay 105 ang mga injured sa sining nga mga tinion. Aksyon Firing Line. Sa Bogos nga Pilipinas mga kaaksyon may ara sang 95,000 ka pamilya ang apektado subong nga may nang naglabot iya sa 139,000 ka tawo or individual ang ara subong sa mga evacuation center kagangila sini mapuluyan ang iban ginpang anod sang tubig ang iban mapuslan pa man pero nagaagod-agod sila subong. Aksyon Firing Line. Pwerte nga dulot ni Agaton ang iban nga balita mga kaaksyon may connection gyapon sining maulanon ka bagyuhon sa Pilipinas nagdangat naman sa 265.3 milyones pesos ang gingarnachar ni Agaton kag basya nga mga agricultural crops and products mga kaaksyon. Aksyon Firing Line. 2,132 ka mga utod ta nga mga farmers ang apektado sini. Bawperti nga halit no. Way patayan na katong kaaw sa bagyo nga udet kay dira nga mga lugar nila biyan man ni mga Cebu nga ini didto man nga portion ginliwatan na naman kita. Ti ining pagpamutang sang mga tarpaulin sa puno sang kahoy pila kadlaw kahoy mausdang ni ting kahoy dako ni nga bulig sa dunang manggad ta dako ni nga bulig sa mga baha. Aksyon Firing Line. Tapos mahulat ka pa yung reklamo sa publiko abi kadto ito kag maglibot sa lugar to kag panglasnita to. Aksyon Firing Line. Ang iban nga balita mga kaaksyon grabe si Presidente Rodrigo Duterte ara gihapon sa ginatawag nga approval trust rating niya sa pagkataas record high sa gihapon sa ginpatigayon yang survey sang Publicos Asia Inc. mga kaaksyon ano sa rin nakakuha sang 67.2% sa 1,500 ka mga respondents mga kaaksyon pagkatapos ang 5 ka bulan nga o kon 12 ka bulan nga nakaligad. Aksyon Firing Line. Sige, mayo gid no si Presidente Rodrigo Duterte nagahabil na lang ni ang iya sining nga pagpungko bilang presidente sang pungsod Pilipinas. Manuguwa na ni siya mga duha na lang kabulan ang bilin. Ako saludo ko kay Presidente Rodrigo Duterte magkaksyon and lauman ta kon ang next president nga malapawan niya pa ang abilidad ni Presidente. Aksyon Firing Line. And may mga grupo mga kaaksyon, istorya ta politika gamay nga ling haplit kay para may ideya man kamo. May nga mga grupo sa idalom sang Isko Moreno yang nga kandidato ang nagapanawagan nga kung pwede magsanib puwersa na lang ang iban man nga mga kandidato sa pagka-presidente kag itingob nila didto kay Vice President Leni Robredo agod nga pierdihon si Bongbong Marcos. Aksyon Firing Line. Puwerte no? Hindi nagigurumagwanta si Bongbong Marcos nga ginapanawagan na lang nilang iban nga mga kandidato sa pagka-presidente like Ping Lacson, Isko Moreno, Manny Pacquiao. Tingban nyo na lang ang pwersa nyo kag iula to kay Robredo para hindi tagid makapapungko kay Bongbong. Amaning panawagan sang publiko nga nagasuporta kay Isko. Aksyon
firing line. May mga grupo nga Isko Moreno movement nga ini or inabalang nga grupo nga nagasuporta sa iya, nagakalas na sa iya kay sa rating sa mga surveys layo sila katama didto na ginahaboy kay Robredo. Nagalaom ko gani nga a days before sang eleksyon base bala mga kaaksyon nga inang Leni Bongbong na lang gid diya mag-inkwentruhanay base halos tanan nga di pulo ni Sly, no? Pulo ka mga presidentiables, basing siyam diri o kon walo itingob gid ang pwersa kay Leni para hindi lang gid magdaog si BBM. Pero lantaw ko bisan way na ni ang mga iban nga mga presidentiables, may pwersa man si Leni Robredo bato kay BBM kaaksyon hindi mo man siya basta-basta. Aksyon Brian Borden. Aksyon firing line. Lasa 7:21 na Action Radio Philippine Standard Time mga kaaksyon. Now, diri kita na sa lokal kay ini ka-unusual nga mga hitabo bla sa aton sini palibot. Ang natabo kaina didto iya sa Banwasang Hinubaan sa may barangay Puok, no? Banwasang Hinubaan mga kaaksyon. Aksyon firing line. Kay na naga-program kita sa Action Hotline, may nag-info na sa aton diri nga may shooting incident sa nasambit nga lugar kag involved diri ang principal. Subong man ang iya sini nga maestra kag ang bana sang maestra mga kaaksyon. Aksyon firing line. Ini mga kaaksyon nagluntad ini dira iya sa may Bilbao o Bico National High School sa barangay Puok, syudad o kon Banwasang Hinubaan. Sa diin patay diri ang asawa nga si Alvarisa Aroy kag ang bana nga si Christopher. Ini sila ang pinangluthang. Si Christopher isa ka call center agent mga kaaksyon. Aksyon firing line. Ang suspitsado nga ginatudlo diri amo si Principal Warren Escosar, no? Principal ini sa nasambit nga bulothuan. Suno diri makaaksyon kay Police Major John Ganzon, ang hepe sang Hinubaan PNP. Kaina sang aga nakibot na gid lamang ini sila nga pinangluthang, no? Baggolan ni galalabot ganing mag-asawa sakay sa motorsiklo kag pinangluthang ini sila sang suspect. Ang gingamit niya diri sang principal shotgun man lang. Aksyon firing line. 12 gauge shotgun mga kaaksyon. Timagambal kita 12 gauge. In short, ang iya sining nga bala may 12 tanan ka mga balines ina mga tipulo na bla. Tikon umigo na sa lawas mo bisan isa lang dumahuya kana na magtindog labi na gid ko masakam kada. Aksyon firing line. Pagtiro niya makaksyon sa bana ang asawa dumalagan, no? Dumalagan, in fact na bit-bit pa ng helmet duara pa sa ulo ganimo. Pagdalagan sang asawa didto sa kwarto ginsunod kag didto pinusangan man sining principal gamit gihapon ang shotgun. Aksyon firing line. Kuni tumbanan ning duha, no? Tumbanan ning duha ang principal nagbalik sa iya salakyan kay nagkuot. Abi nila malagyo, no? Abi nila malagyo kay ti tumbanan ning maestro o kon maestra kag ang bana. Oy, o hindi siya gali malagyo kundi nagkuot mga kaaksyon sang isa ka pusil nga isa ka kalibre 45 kag gintero niya sa iya kaugalingon tumba ang principal. Aksyon firing line. Amo nang pinaka senaryo kay na didto mga kaaksyon sa nagluntad nga shooting incident las 8 sang aga. In fact, may mga manunudlo naman gani sa nasambit nga lugar nga nagahilibi anay sang nakitaan nila kag nabatian nila ang linupok sa lugar nga daw hindi nila gina-expect target ang nasambit nga hitabo mga kaaksyon. Aksyon firing line. Ginpamangkot naton diri si Ganzon kung ano gid bala ang pila ka mga anggulo kag ano ang mga motibo nga ila sini inisyal nga nakuha sa pag-imbestigar. Aksyon firing line. Ining principal mga kaaksyon, una, suno sa report, ini siya ginreklamo, no? Ginreklamo didto sa 8888. Amo ni siya ang numero nga ginhatag sa panahon pa ni anay PNP chief and now Senador Bato de la Rosa nga pwede makakonect
ang tanan nga mga tao pwede maka-text dito kag makapanugid sa gusto nyo isugid kung may ireklamo ka mo, ilabi na gid kung involved ang ginareklamo nyo nga mga trabahante sang gobyerno. Action firing line. So ginreklamo ining nasambit iya nga principal. Asto ko na nga reklamo, hindi pa gusto ni Ganzon nga ihambal gid ini. Ginausisa pa niya. Although may mga ideya kita, but ako ya gusto ko pulis ang mag-ahambal. Now, magluwas sina mga kaaksyon, kaina sang aga, ang inigali nga maestra, may plano na, kag nagpariser na sa women's desk sang PNP sa Hinubaan, nga magareklamo siya, ining maestra, kontra sining principal, kay ini suno sa iya, gin himuan sang ginatawag sexual harassment sa tong bulan sang Pebrero. Action firing line. Ining maestrati may posible man guro nga mo maningin teksto sa 8888 mga kaksyon. So nakibot man ang gani si Ganzon nga ang ining biktima amo gali ang ginapaabot sang women's dira sa PNP sa Hinubaan nga istoryahon bangod sining alleged nga pagtinunto sa iya sining principal mga kaksyon. Action firing line. Di wala na ni natabo pa ang pagreklamo kay mas ginuna nga ginpos angan ini siya sang nasambit iya nga principal. Action firing line. Pamati ko sa inyo mga kaksyon ang interview naton kay Ganzon angot sini and pagkatapos dira kwaon ko sa aksyon Marlon Hilavia kay may interview man siya kay Mayor Istrao, ang alkalde sang Banwa, kilalhanay gid sila sang principal. In short, may edad-edad na, ining nagkalamatay mga kaksyon, mga bataon pa. Action firing line. Yari si Ganzon. Alins nga mareklamo ang biktima ang maestra sa kay principal no, sa alins nga sexual harassment nga hinimo sa iyang principal. So, ginahula tali naman supposed to be Regina sa duty investigator sa women ang pagkaris ang biktima. Sa to sa ina, nakibot ko yun na pag-respond ko sa police out. In-expect nga kliyente dapat sa WSPD ko is ang biktima ta. So, wala pa yun ka kuha na sa detalye. Kaya mo na itong initial nga lantaw ta pinakaangulo sa sini nga shooting incident. So magambal kita sexual harassment, ano siya sa principal initially, sir? So wala po ko sa concert kay ang sa basta sa mga sensitive part sang sorry basta regarding women. So nakita sila isang awareness na so mga pinaka-detalye sila regarding na sir. So wala hindi may nag-tackle kay siya tawag nga pala kasi women. Ay, see. Sir, anong may report kami nabatan, sir, nga ang ginreklamo man siya kuno sa 8888, sir, ang principal? So, amo pa na sa lang determine ko, sir, pero sa sini nga incidente, nga shooting incident is klaro pa na ang motibo, yes, sir. Between sang biktima kag sang sa suspect is nag-aangot sila ang angulo. So, kung may harap pagit sa iya nga reklamo, yung underground sini nga incidente, sir. So, hindi pa ko pa fully disclose kay hindi na nag-una sa sini nga incidente, sir. Naintindihan tagit, sir, kasi sa women. Pero, sir, anong nga armas lutang gingamit ka kayo na, sir? So maging gamit sa shotgun. So tapos ang 45. Pero actually sir ay ongoing na siguro mga natandak sa soko siguro. Kapot lang. So katagdan ako rin sa sungkol dito sa after sa mga findings ng soko sir. Yes, sir. Pero sir, ang shotgun gingamit niya sa lalaki or sa babae, sir? Sa bot sir, sa bot. Pali ang gingamit niya particular sa kawalingan sir. Ay, okay, grabe man, no? Mali waiting na siya daan, sir, pag-abot sa ng duwa ka biktima? Subject for confirmation ng gina-certificate at ang natabuan niya mga maestra is ang nakuha talaga detalye tungkol sa trauma na tabo. Pagkakita nila is alam ko silang gintiro sa principal nila ang duwa ka biktima. So, hindi pa maibig niya pamangkot sila kung ginbantayan sa principal kasi
walang tao dali sa crime scene is kung ano dito si parking na di isang salakyan tabangan isang iskilahan. So basi nagagtanay sila baro. Aksyon Brian Warden. Aksyon Firing Line. Amo ng initial nga investigation sang Hinubaan PNP makaksyon may koneksyon sini nasambit iyang insidente. Aksyon Firing Line. I-check naton subong sa aksyon Marlon Henavia kay ti madako ini nga insidente kinahanglan gin makuhaan sang panugdaon kag ideyaman diri ang alkalde sang syudad ano kadi an aksyonan inform lako okay ara sa aksyon Marlon Henavia sa kasugpon sining balita aksyon Mar ang imo balita dulong sa aton sa D3 Bio Dugang Proteksyon sa Kaugalingon aksyon Mar maayong gabi. Aksyon na raya mayong gabi dasig nga nakalabos sa itulupangod ni Hinubaan Municipal Mayor Ernesto Istrao ining krimen kamanti aga na aksyon na pa rin natabok kay dan kagahalos sa tarang mga tao nagkapugtaw naman ang ining krimen nga pag tiro una nga info nga nagsumbray aping apin ni Istrao ang pagpati niya ining lain balang insidente sang shooting ining perme batian bla duha ka grupo nga naglatanay ikubrahon tauli ang subray nakipot kid si Mayor Istrao kay ang involvado diri principal sang siring Bilbao Oipico National High School kag dugay na niya aksyon bray nga kilala gid kay ang amay sang saning principal nga si Escosar amo tong amigo gid no ni Istrao aksyon na bray kag sang una sang hindi pa mayor si Istrao ga obtanay sila perme saning principal nga si Warren Escosar. Now, ang information nga nakalabot sa kay Istrao, based man sa mga impormasyon nga nakuha niya sa site sa insidente, kag sa mga tao mismo sumbray nga nakakilala kay Escosar, plus ang investigation report man nga gin-submit ni Hinubaan PNP Chief Police Major John Aganzon, kaina lamang sa hapon. Timing man kay sa ato sa nagapag-interview kay Mayor Istrao, mga pila pa lang ka minutos na nalikat to sang gin-submit ni Major Ganson ang initial nga resulta sa ilasri nga investigasyon. Now may ara action price ang senaryo nga naglikad nga adlaw ginpatawag ni Principal Escosar ang tanan nga mga manunudlo sang ginadumalahan niya nga Bilbao Oipico National High School plus ang mga staff agsumbray. Ginisay-say kuno pamangkot ni kun bala sino ang nagpalapot sang reklamo nga sexual harassment direkta dito sa 888 nga Citizens Complaint Center agsumbray dito sa Malacañang. Why sang misa nga nag-ako pero hambal ni Istrao nagtinguha si Principal Escosar nga mabalaan gid kung sino. Although nga wala man nagsubragin kumpirmar ni Mayor Istrao kung wala nabalaan na gid kung sino. O galing sa punto siguro sobra naglapot lang nga may idea siya kung sino ang nagpalapot sa reklamo. May ideya gid siya kiti may nahimo siya nga hindi amo aksyon mar mo. Oo. Tiyambal ni Istrao magsiling sexual harassment may ara na sumbray daw special law ina siya. Kinahanglan may ara sa proseso nga sundon. Dapat diri sa local level dapat nagpalapot sa reklamo sa bahin sang Women's and Children's Protection Desk or sa DSWD o kung nagpa-blatter sa Philippine National Police. Pwede man gani nga makadirekta siya sa DepEd mismo ang ila sining Iloida. Action na bray kamanti ang ginadumalahan niyang bulutuan is Makateg nga public school mo. DepEd manage secondary public school inang Bilbao Oipico action bray. Nahamtang na siya sa barangay Puok, Panuasang Hinubaan.
Antes na siya full-pledged principal, so no kay Istrao, nagserbe ining si Escosar bilang officer in charge na principal man sang Bulwangan National High School. Oriental. Bulwangan, oo, Bulwangan. Oriental nga part kay kabalo kay nang hinubaan sa Unhan to Action Mar, Oriental Negros na. Oo. Residente ni si Escosar hambal ni Strauss ang Sipalay City. Taga Sipalay ni siya, pero nagkaagiman action bray ni sa eskwela dire sa may syudad sang Bacolod. Ini nga information nga ginasiling nga may angot sa ginreklamo nga sexual harassment. Initial action bray nga info nga nakalapot kay Estrao hambalya kinahanglan gid nga itiron ang investigasyon kag tumuron gid bala amo gid ni ang ginalinan. Yari si Mayor Estrao sang hinubaan. Nakibot ko singko ano ang ginhalinan sang ila away kag pinatsanay suno sa istorya tungod kay naabtan siya sang summon o kon ginabtan siya sang isa ka nga halin sa ititit Office of the President nga ma-report siya o kon sabton niya ang complaint within 5 days. Ginhambalan ko kung anong nga mga complaint siya muna type sang iya management kag may jutay siling nila kuno I don't know kano katod harassment, sexual harassment. Pero so parte dire sa police kag sa DSWD why man sang complain na. So ina nga mga kabudlay bla kay pwede makamahimo-himuan sang na pro tani siling ko gid pa blatter ina para nga at least may basihan. Kung sa kuan mo diri ka na sa DSWD may special law kabay kiplasin na ya. Kita ya Marlon ni gahalong kita. Magubaton pa record siya na Action Marlon. Kaya actually nagligad nga mga inadlaw daw gid patawag na ni Sir Escosar ang tanan niya nga mga teachers, ang non-teachers nga empleyado sa Bilbao Ibico National High School kagin pa kanya gipatindog niya kagin isa-isa niya sino ang nag-complain sa iya sa Office of the President through ititit di wala sang mga ko wala sang siya mismo ang napaninguha nga ko mabalaan niya kung sinong nag-complain sa iya so nabalaan niya kag bot na anong sistema nga nakalambot man to sa moto siya nga decision man subong kinahanglan tani palabaon ta gid ang aton kuan Action Marlon ang aton pag-lastik di ta mag-decision dayon padaro-daro nga decision kay ulihi lang ang paginulsol. Suno sa akong COP, siling niya isa shotgun, duha ka armas ang nakita dito, isa ka shotgun kag isa ka 45. Puwerte. WCPD nagorang sumbray ang ginamuno ni Mayor Estrao sa kapulisan gina sa Women's and Children Protection na Black Action Mar mo. Hindi ko sa WCPD action na bray no. Sa base sunod na adlaw may ari sang development ni. Pero diri kita sa pagkilala ni Mayor Estrao kay Warren Escosar, no? Mga 50 plus na ba si Principal Warren Escosar mo? Baka man retire na gali ni. Oo, sang una action bray, obdanay pa ni sila kay may gamay nga negosyo. Ginasugo lang ganon si kabulig di si Escosar action bray. Paano bla pamakal sang baka Carabao. Action Mar i-correct ko lang to kay na ang Bulwangan gali hinubaan mangyapon isa ka barangay Action Mar. Correct barangay Bulwangan. Bulwangan. Sa hinubaan sa gihapon no. Yari si Mayor Estrao sa pagkilala kilala gid ni na upo dyan kag permi nang sumbraya kadto dira sa may Mayor's office si Principal Escosar. Nagasoryana masala permi ni Mayor Estrao kung nano ang mabulig sang banwa no sa iya sa ginadumalahan nga eskwelahan. Balikan ta si Mayor Estrao. Akong kilala ko gini. Nga daan sa eskwela pa na sa Bacolod. Of danay kami negosyo ni sa iyang tatay mo. Ginasugo ko pa nga siya magoyon sang Carabao kag baka nga ipasaka sa truck. Sang dire na ko na-assign sa isa ka NGO di sa Hinubaan. Dire man kami nakitanay kay taga Sipalay ni siya mo. Nakitanay kami sa Hinubaan kag naghambal niya boss pa na sa akon nya kuan ako maestro ko di sa Bulwangan. Nag-SB ko tiginupdan na kami hasta uli na gina-upgrade yang kugalingon kag nahimo siya TIC hasta nga nagba-UIC principal sa Bulwangan National High School. Hasta nga nag-full pledge na gid siya nga principal pag na-transfer siya sa Ibico National High School. Nga krimen nagsumray, why nagid man dari sang pwede nga pasakaan sang kaso kabanti.
bahin ang report is paginmatay man ang tagluthang mo, no? Ito pala, sakto tong muno ni Mayor Estrao, serbi na lang eleksyon kag panugyan na lang, dapat palabaon kidang pasyensya gid ang tuwag. Grabe naman to gurong hilot-hilot sa una-una ya tiyang pinaka-final say guro sa utok niya. Amo na lang gining himuon ko para at least kahoy-anan action bar mo. Amo ning pinaka-ending point sa istorya kahoy-anan niya, kahoy-anan sang pamilya. Managson na variety, damo sa nagapati nga base kon matupan naman ni sa ginatawag nga crime of passion, no? Amo na ang pagpati, una nga pagpati gid mo sa sino man nga magapati kung sa ning senaryo or sa sining manera sa paghimo sang krimen. Amo na nang advice ta, may iban nga mga principal man nga daw hindi blaw sa katulok sa ilang nga mga maestra nga maayan-ayan. Ginatulo testingan, abi mo, ini nga mga principal nga ini. Actually, action mar, hindi lang ni amo ni natabo, may iban pa na gano'ng nagapakalinong lang. Di dapat matukiban man sa mga sa DepEd tara, no? Kag magreklamo ka mo para ang ibang nga principal na magtino man magluwas sa maayo, action mar. Correction na, Bray. Tamo sang pwede nga mapangayuan sang advices mo, no? Ang i-check ka naman nagsumbray boss ang sabay sa DepEd naman, no? Ang ining high school ni, public school, ara sa munisipalidad, tanan nga munisipalidad action bray nga pulutuan public daw napaydalo na supremo sa division superintendent sang Negros Occidental. Actually, action mar nakasked sa konsubong ang DepEd kay makwa kita sang ilang komento regarding sini. Okay, sige action bray, no? Paring ato sa nga pag-follow up sa ding makakilipot na krimen nalutod sa may panwas ang hinubaan. Action na Marlon Hinovaya, action sa din gaman sa Pinas, lapoton gas ang amon balita ka serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Action Brian Warden, Action Firing Line, Action Firing Line. Salamat Action Mar sa balita ginadulong sa aton sa D3 Bayo dugang proteksyon sa kaugalingon. Action Firing Line. Pagbalik naton karon mga aksyon may istoryahon kita nga taga Department of Education. Ano dapat ang protokol? Anong proseso? Kung ikaw dira ginatinuntuhan sang principal or maestra or sinuman nga kaupod nyo nga napaidalom kamo sa paghinakop sang Department of Education mga kaksyon. Action Firing Line. May iban man nga principal, may mga principal, mga iban nga gina-take, tawag nga take advantage, bla. Oportunidad, principal ko no? Muna, bla. Tapos tinuntuhan ng amoni, may muna, bisan may asawa na. Di ko padala-dala ka na impas kagit. Action Firing Line. Tiining sa hinubaan, posible nga way madala, sa naglabot sa reklamuhay. Sus kanugon kay Sir Principal, naman retire na tanin mo. Dali na lagi tanin. Okay do, magambal ka sobra 50 ka, 56. May mga early retirement, tada mo. Kag pwede kag idya baka basta do ka nami na sang imo sa di pangabuhi da. Action Firing Line. Abi check ta karon na pamati kamo sa mga maestra. Sa mga maestra da nga daw biktima man sang mga amo-amo ni nga sitwasyon although nga ti subject panigyapon sa pagpadalom sa investigation dira sa nasambit nga lugar pero ang alkalde mismo amo na nagpalayag. Pamati kamo maestra ba sinalipat kamo sa mga libro nyo? Kung anong dapat himuon nyo kung ginatinuntuhan kamo sa mga ginakabig nyo nga boss da. Action Firing Line. Mag-gluten na plus herbal capsule na mag-aksyon. Mangin mainalamon sa pagpili sa kandidato. Mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, May gabi lang sa mga utod ta nga nag-monitor sa sining mga tiniyon. Sige, panamyawan tani sa digilang do nag-idog-idog ng akon nga no. Si Janet Oquindo sang Imos Cavite may gabi, Lani Tolentino, may gabi man kay Liza Montecastro Narciso, Ana Sinoro, Leia Younger Esquivel, araman si Narciso sa Doha, Qatar, si Madam Marilia Banaglorioso sang Tangob, Rochelle Fulgencio Susana, Azocena Cabales Orilio,
Ray Flores Baryuga, Ana Sinoro, Atia Kim Iriman, Lilibeth Gutierrez ng Liboy, Dennis Nuestro, Araman si Milili Oligo, sang Bani Cave, si Friano Labrador, sang Bago City, Smigol Bagens, Erwin Dicatoria Gonzales, Basi Love Triangle na. Ami Rivera, Araman, si Nonoy Russell Olitan sang Sitio Sasyo, Barangay Panakyao, Isabela. Si Fred Tugaf Jr. nagamonitor man. No? Bray, may ginaayo sa maestra nga hindi mahatag sa gusto ya. Pagkita ya sa bana, nangimon aya. Ano naman si Sirman? Gani man, no? Ay, nako. Marcelino Pamolino. Good evening, Bray. Hindi ko kahatag comment kung ano ang motibo kay wala tagid babalaan ang matuntuon nga istorya. Pero ang ako lang dapat ipalawig yagid panghuna-una ya kaya ang tanan nga problema may solusyon. Gid kon kabalo ka lang magdala. Husto gid na. Nicanor Ticala may gabi, Carmelo Garingo, Dennis Richard Tiboroma, biskan magtililingob pa da sila. Good evening. Partido kay Bongbong Marcos. Liberte Biniten Obaldo, Araman. Sige, pagbalik na karon, hibaloon tagid ko may ideya na ang DepEd. May ideya na gid sila kung may nakabaton na sila sa mga reports, anong bing investigation nga himuon na regarding sini, anong protocol, anong proseso before magkadto sa Women's Desk Abi ang tagreklamo. Hibaloon ta na karon dugaya. La 7:47 na paki-share lang sa aton nga live kag walang aalis diyan ha. Kay mo danay patadugay-dugay. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Alamin kung paano sumali sa
Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, nga kay pinagamat-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga Pasuwat nga nag-trap dito or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban na bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon nga ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema, ginatagaan niya isang solusyon. Kapin pa sa kinalanon sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, kaya ibang damo na dulanon dramo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon. Kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Account Kuning. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Kuning. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Kuning.
bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapinag-iya sang account. Hashtag account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Hashtag account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Hashtag account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Manging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Hashtag account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Hashtag account ko ni. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones!
Isulat ang iyong pangalan, address, contact number. Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalaga ng Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:05 na. Action Firing Line. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon. Brian Morgan. Action Firing Line. Antes tasog po na ng istorya sining principal nga nagpangluthang sang mag-asawa didto sa Inuban. Action Firing Line. Tamyawan tananay, halin sa kay 939. Good evening, nag-action Bri. Ginabot na sang nerbiyos ang principal kay mahoy-an na mapahalin pa sa obraya. Gani man, no? Evening, action Bri. Muna sila ang mga teacher, mga dodge niya sang kanlaon. Actually, may naghahatag sa info na sa Tondri, pero di tapag hindi ma-confirm kay pulis gidyang pahambalunta. Action Firing Line. Sa nahimo ni principal, no? Halin sa kay 421, good evening, Subray, la na choice, mahoy-an na sa mapriso pagid. Guys, sus ko, perti, no? Evening, Subray, ginsudlan guro ka nulay, ngutokya or basi nagamit drugs. Anti sa ginimo ang krimen kay hindi na siya kapaminsar sang insakto nga may kabataan man ang ginpataya dapat na tadtadon parte, no? The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Hilamtan ni Sir. Wow. Te high school pa ni daan, no? Tinobla ko na high school, no? Ang mga kabataan sir, duway taga on air sa Facebook, sir, oo. Okay. Ang mga kabataan mga hamtong naman ang iban mo. Action Firing Line. Sige, last 8:07 na. Kaya i-check natin sa Matinion ang Department of Education. No? Ano blang tikang ginahimo, no? Kung may kaangay sining mga hitabo or prior sa sining mga insidente, ano dapat ang proper nga protocol or process abi kung din pwede magreklamo ang mga biktima sang mga kaangay sining alleged nga sexual harassment kag iban pa nga mga cases abi sa mga eskwelahan. Action Firing Line. Amo nato nang gusto naton hibaluon sumong nga gabi kay para at least maintindihan sa aton sining mga tagpalabati mga kaksyon. Online sa Firing Line. Ari sa aton nga linya si Sir Ian Arnay sang DepEd diri sa Negros Occidental. In fact, ining hinubaan nga ini or ining natabuan sang insidente under gid sa supervision nila. Sir Ian Arnay, may gabi, welcome to Action Radio Bacolod sa Action Brian Mordan. Maayong gabi, Action Brian, sa tanan nga nagpamati sa imo nga programa sa bunga gabi, maulanon kag matugnaw nga gabi sa atong tanan. Amo gid sir, pero mainit nga balita para sa DepEd diri sa Negros Occidental, no? Puerte, no? Kag hindi manami nga balita para sa hanay sa Department of Education. Sir, nanawag ba lang kami siyo mangkot kami, sir, kung atong insidente kinan di na ito paghilabtan kay police matter na ito. Pero anong process, sir, if in case meron sang victim of bullying or sexual harassment, any kind sa mga cases abi nga hitabo sa idalom sa DepEd abi lagid sa mga schools, anong process, sir? Brian, in general, no, kung may mga reklamo sa division, parte sa sulod ng eskwelahan o kung kasi man, basta within the organization, ang ginahambal namon is to go through the right process or the formal process. Ang formal, kay tungod na ginanamin ko, kung may complaint ka gusto mo giya panindugan ang imo reklamo, you have to write no, regarding a letter of complaint, and you have to sign it and you have to put your name on it. Para lang katungod na mga sigurado ka sa imo nga reklamo. Kaso ang ibang nga
paagi nila sa anonymous letter Okay. nga kung kisa hindi pa sila gayang gaubra, lain pa nga taong gaubra, may nag-facilitate pa para sa ila. Kung amo na nga pamaagi ang obrahon sa isa ka tawo, mabudlay mag-aksyon ang departamento, ang opisina, kay tungod na wala kita sang kantuan na tawo, konstituon at sang aton na hatagan sang bulig. So, we would prefer nga signed, no, with their name ang ilang mga complaint. Tapos, kung may reklamo, gitman, let's say for example, may reklamo ka sa sulod sa eskwelahan. Ang unahon mo, gitman, pinaka-head ng eskwelahan who is the principal. Okay. Dito ka kanto, kag i-file mo itong imo reklamo. Kasi within that level, masettle naman lang ang mga reklamo. Kung hindi masettle sa school level, saka sa district office, kaya aras ng district supervisor. O kung hindi pagig masettle sa district, saka sa division, before kita magdiretso sa region, sa central office, o kung sa diin pang ahensya sa gobyerno. Kaya kung ako nag-send, nag-submit sa ilang letter sa reklamo dito sa 8888, no? Which is diretso sa Office of the President. Pero sa third order Action Brian, ang kakatapusin niya si 8888, masulat na sa concerned office. Like say, for example, i-call yung attention sa central office. Tapos sa central office, ma-call sang attention diri sa division. Ang pangayon, nga niya ka central office, i-explain nyo ang inyong nga reklamo. Kung eksakto, kung ma-explain mo na sang eksakto, sa division ang nga reklamo, end of story na na. Nagpadugay-dugay ka pa, nagpalawi ka nga, siyempre, ato pa to sa national, no? Damo, matos lagi na pamaton. Only to find out, nga later on, kung na-explicar man ng gano'n, tapos na yun ang assistance ihatag sa imong. Pero, as nga kung i-diretso mo sa division, you can kung i-diretso mo sa proper nga level, posible kaya nga ma-follow up until such time nga makuha mo ang insaktong action na gusto mo sa imong reklamo. I see. Ang case ang Oibico High School nga ini, Bilbao, ang victim maestra. And then, ang ginatulo nga suspect, allegedly, nga gusto or may ara sang problema, nga tabo sila principal. So most likely, direkta siya dapat, sir, sa district or division. District, no? Well, kung may reklamo, for example, because we still don't know the details of the incident, no? Ako anong naging cause na. We have heard speculations nga may complaint, ko, no? I don't know regarding sa kung ano nga complaint. Pero dapat kung tuot na natabo ang gina-complain nila, dapat naging kading diretsyon nila kung hindi nahatlok sila sa district supervisor nga sa lapit lang yan diba, sa ila kaysa kada LGU may district office man ta. Yes, okay. Pwede nila nagdiretso sila sa division office. Pero kung is the best thing is para ma-actionan sang insakto mo itong hambal ko nga dapat kung may aragi man sila complaint kung amugin man ang rason dapat siguro formal nga reklamo ang ginpadala. I see. Pero po inibing nga case abi daw bulubog at kay alleged nga muna rape abi mga mo sina nga mga information. Pwede man sila guro sa karikta gidya sa women sa PNP, no? Dito, that's another office that they can ilay personal na mo. Kumbaga it's beyond the sang DepEd kasi maskin magdiretso kung amo na ang istorya, no? I am not saying amo ng rason sa to. Pero tungod na way pakita gani kahibalo kung ano gid ang pinaka puno sa to. Kung amo na siya kay tungod na personal na kung baga do ara sa tuod na tabo kung natabo gid man ara sa sulod sa eskwelahan o kung sa guwa sa eskwelahan involving DepEd people. Pero it's more on the mas concern siya sa women's death or kung sa policeman o kung sa barangay or whatsoever, which can directly and can immediately give response to them kung may mga asa mo na nga sitwasyon. Pag-intindi ko na guro ko nagreklamo ginman si teacher abi sa PNP barangay and makalabot man gyapon sa DepEd. The DepEd guro makahimo man sang
kaugalingon ng investigation regarding sina, sir, no? At least may That is correct, that is correct. Kahit kaso kung amo na siya ng mga butang, more of crime siya, hindi siya administrative. Kasi just more sa administrative yung mga cases. Hindi ang proper forum, kaya mo na ang ginhambal mo ng mga pulis sa barangay or whatsoever. I see. Sir, kay na-interview naman si Mayor Istrao. Naka-asuno kay Mayor, ining principal, nakabaton sang sumon. And according sa imo, bag-ogid lamang kung padalaan dito sa 888, maybe ginapaagi managyapon sa inyo. So may naglabay din sa inyo nga sumon nga ipasa to sa sining nga principal, sir, so far? Nabahin, wala ako sang idea kung may naglabay, no? Pero from sa akong istorya kagina sa aton man nga mga boss, wala sila wala sa may naglabay nga 888 na kilanglagan na i-respondihan nila or explikaran nila. Pero that thing I cannot confirm yet. Yes. Okay. Sa natabo dito, sir, kay according to you, medyo under man sa supervision ninyo, ma-investigate man kamo, sir, sa sining dito sa Hinubaan? Katungod na it's more of police matter. So we will just await na lang sa iya ka police. As to the reason nga kung anong rason nga nagkaratabo ilang taon taman kung DepEd will also look into it. Kaya para lang mabalaan taman kung ano ang pinakarason. Pero kung may makita naman lang tang probable cause from the police report mismo, at reliable ba ng mga police natin? Yes, galing kay ang suspect nangin matay man, way ka nang ginman dilag. Sonia, sir mo, ano? That is correct, actually, baka Action Brian. No? Medyo mabudlay na, ungkaton. Kaya tungod dati, ang mga manumsabat, wala na. Maybe ang aton sa interview, serves na lang ni Juan Guro, inang reminder sa iban pagidira kay kung isa may mga principal, abisar nga may maestra nga mga gwapo-gwapa daw lain niyang pananawan, labisan may asawa na sila, no? Kung isa, sir, daw. Hindi ba sa amo na Action Brian? Because hindi man sa pagwapa-gwapa, no, we have to look at each other nga human beings, bilang tao, we have to respect each other. Yes, so we should know our boundaries, man. Pero damo kaya kilala nga principal nga mga mabuot gidya katama. Pilala na sila guro kabilog na ang may kaangay sining attitude. Why ko refer sa natabo to sa Hinubaan, in general na istoryahan na naton. Pero sir, advice sa iba naton subong kabay pa hindi na ni masulit pa porti ni nga balita dito. Anong advice ta sa mga teachers naton, principal, iban pa nga personnel under sa Department of Education, sir? Go ahead, sir. Well, ang subong adlaw medyo malawig na adlaw especially for Negros Occidental, no? And we are very saddened. Kahit tungod na it's very tragic, tapos natabo pa sa on a Holy Tuesday, na supposedly balaan na simana, hindi balaan na adlaw, subong nga adlaw. So, masubo gid katama ang aton lang ginapangabay kag gusto ta paabot sa aton ng mga especially sa mga personnel ng DepEd kung ano man kamo nga posisyon. Let's pray for the souls of those nga na involved sa ina nga insidente, and we have to exercise prudence at all times, especially nga kahapos mag-gather sa information, mag-share sa information given na may mga sockbed kita. As what you said, Action Brian, this is not a good news. It is a bad news. Let's just refrain na lang. Let's be cautious na lang sa mag-ubra sa mga comments. Sa paghatag sa ato ng mga views, kahit sa tagtuod lang wala kita talang dito, ay kita kabalo sa mga rason kung nagkaratabo ang mga natabo. So let's exercise prudence and just pray na lang. Contemplate on this incident na pray nga hindi naging siya matabo sa diwat. Correct. Salamat, sir. Salamat sa mga serbisyo. May gabing mabuhay ka, sir. God bless ato. Thank you very much, Action Brian. Yes, sir. Action Firing Line. Si Sir Ian Arnaiz makaksyon sa Department of Education diri sa Negros Occidental, sila mismo way ka maang-maang galing samo sini nga insidente nga crime mga kaksyon or kwan ikaw or inang ginatawag naton nga ining maestra inang biktima sang sexual harassment ang imo ni una ginmandang pan aside from Department of Education, police no sa women's or atong pag-report nila sa 8 kay kabalo sila bugat niya katama nga kaso. Action Firing Line. Ang posible guro ngay nang ipagi mo sa district
to division or the regional office ang Department of Education. Ini mga problems guro internal sa schools nga kinawatay kwarta, kaladula ang inyo sini nga mga pundodra or ginatawag nila nga MOOE na, damo na bi, or may ara abi sa mga projects da nga daway na tuman pero ang pundo way na. May ara da principal naga panampa abi do ka slight hindi bugat ka mga cases maybe siguro ginapagita sa pasunod abi pero sa mo sini nga kaso allegedly may ara sang ginhimo si principal against the teacher abi or kung sino da maestro ang mahimo guro sa mga biktima ni i-direct nila ni sa proper pagid nga mga department kaangay sang PNP agod nga matagaan gid sang nagakaigo nga aksyon ang kahimuan sining principal kag kung sino pa da nga mga co-teachers nila nga nagahimo sang katuntuhan sa sulod sang ila sinibulutuan. Action Firing Line. Teting nagkalamatay nga ini, labi na nga may stra nga ini, di tanan ni sila may matudloan man, no? Nangita man isla sa mga advisors man, di kami pwede ko report sa ni man. Diri lang tablas DepEd, taguon talang ni, or may nanugid gano'n dia. Aside from DepEd, guro, iritat na ni dito, dire. Bugat niya katamang ginhimo sa imo, damo na abi. So, nagsulod sa una-una yung dito nag-report. In fact, ang alkalde sang Hinubaan naghambal, yan nakabato nagidman sang sumon ining nasambit nga principal dito nagtumar nga ti amo ning kaakig niya tubtob nga nagsulod sa huna-huna niya nga magpangluthang sining nasambit nga mag-asawa. Action Firing Line. Sige, follow up ta na. Actually, bago ko lang na istorya, diri si Police Major Jan Ganzon na naman sining nga gabi to check sining nga balita. Padayon pang ila sining nga pag-investigate sa gihapon, ga-try pati sila to connect sa family sining babaye. Ang babaye actually hindi taga Negros Occidental. Action Firing Line. Diri lang galing nakapamana, nakapamulya sa aton mga kaksyon. Ginahikotar pasubong ang mga papiles agod nga magiho sa purinarya ang ila sining nga mga bangkay mga kaksyon. Las 8:22. Action Brian Warden. Action Firing Line. Pagbalik ta dungagan ta mga balita sa aton sa pagpangalagad, balikan tang lakat sang panahon situation diri sa Bacolod karon, check nato ng patrol karon dugay-dugay. Action Firing Line. Kumusta ng palibot ta kag ang mga nag-evacuees nato nga panihapon na kamo ay ba nakabalalik na or way pa? Action Firing Line. Ginaindurso naton sa inyo DTX 500 capsule o galiyon na pag-inom sa DTX 500 capsule. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan. May gabi lang kay Liberte Beniten Ubaldo. Salamat gida sa pag-monitor kag si Carmelo Garingo, no? Nicanor Tikala araman nag-monitor sa aton nga pagpangalagad. Okay? Kag amula na, no? Amula na ang nagdugang, daw way siya sulod daw. Anong natabo sa aton sining text connect? Nga daw nagkaladula ang iban. Kung isa nagka-bisyo ni siya mo sa lakat sang panahon, no? Dari sa dalom abi. Si Madam Jinke Daylagdon, nag-monitor man si Madam Jin Oy si Sir. Salamat gid sa pag-monitor. Ginagreet o ginatamyaw lang. Ginagreet ni Madam Jinke Daylagdon, happy birthday sa iya ko nga Tito Cardo Rifuela sa Barangay Pandanon, DSB. Wow. Sige, salamat gid, no? Sige, balikan ta karon ang iban mga kaksyon. Oy si Liza Montecastro Narciso aramang ganiyo nagatutok man sa aton sini nga pagpangalagan. Ari na nakasulod ng iban, no? Hindi ko gid mabasa ho nga natabo siniman. Ipikto man guro sang bagyo ini ay nga di ko mabasa ning iban sa pagkadamo sa hulat man ko tani sa aton nga mag-greet man ni sila ho. Dali gid lang ha, i-plaster ko lang gamay kaya nga hindi ko siya mabasa, no? Sige, ari gura, no? Dili ko bimalusot sa piyak nga side basi pa naman nga mabasahan kong inyo nga mga mensahe mga kaaksyon, ha? Diri, okay. Kuan loading na siya ho. Ga-load lang siya.
Kung sa Bisaya pag luding-luding raman. Dire sa Dalom Abi. Ginagreet lang ni Madam Jinky Dailagdon, si Mr. Arthur Jeff Villasor, Vanessa Mayo, Docmat Mayo, Noel Amar Liliking, Alma Oligon, kag pamilya niya. No? Sige. Si Maneng Araman naga-monitor. Salamat. Si Melvin Piniafiel, Madam Elizabeth Gamala, keep safe always due to Typhoon Agaton kag Basyang. God bless, protect all of us against pandemic pagin kag natural nga mga kalamidad, disaster. Sige. Si Nanay Virgil Pinda naga-monitor man sa Silin Homes, Hill Javier, salamat gid. Si Renz Evangelista sa Binalbagan, pakigreet lang family Evangelista. Angel Grace Panhilason sang Miss Taste Hotel Narita, Japan. Saktong magbasa ko. Si Kuka Martin, evening Sumbray, nag-abot na lang ang mga bagyo sila nga tuig, ang financial guro niya. Sa Bagyo Odette, diri sa Don Salvador Benedicto, wala pagid gyapon na tagaw. Igle. Kantuan nyo bing DSWD da, nga panatag man. Si Janet Oquindo, nabasa ko na kina. Kanto ka po sa DSWD, i-check nyo na dito nga way pa na pinanagtag. Imelda Ingson, naga-monitor man. Good evening ka namin isang jingle ni Marilo Arroyo ay gapanuya tani sundown ini. Sundown. Sundon guro ni. Sundon ini isang iban nga kandidato. Way sa to gapanuya, no? Nonoy Russell Olita, Action Bright, good evening. Monitor lang kami din sa Sitio Sasio. Ano basa ko na kayo na. Ricky Soriano naga-monitor sa Barangay Mandalagan, taga Sindal Lourdes, Maaw, Tamyaw niya. Okay. Si Paul Spat III, Araman, Martin Aliling, Jovi Monares, amo nang iban, di ko mabasa, no? Joe Reni Pomesino, Anthony Louis Habagat, Araman, kag, okay, si Erwin Dicatoria Gonzales, Lilia Taton, naga-monitor man. Sige, balikan ko karon ng iba na, last 8:28. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Action Dorel Cabato. Sa din ka mangabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato.
sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod, The Candidates Forum. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series of... Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection na makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa iba nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tingkululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid. Minutos lang o 3 ka minutos makaksyon, kumustahon talang ang syudad sa Bacolod regarding sining padayon nga maulanon nga panahon mga kaksyon. Sige, timbre lang ko aksyon na Nelms kung okay na nga ton sining nga patrol. Evening action Bri, greet ko family Vasquez, Patubo kag Marcel kag sa akon bana si Toto Manot. Patubo ang nagatamyaw si Neneng Vasquez. Salamat. Yeah, ari nang patrol na ton sa Sinimat Tinion. Action dyan, bisan gamay gilang kumustang Bacolod ta daw si Gigapon Tulo ulan ta ba? Sa gihapon action Bri, nagapagulan sa palibot sa surad sa Bacolod, pasado na alas 8:30 takla sining nga gabi pero mabatyagan sa gihapon ang pag-ulan. Actually dito kita nagalin sa area sa Barangay Banagos sining nga gabi action Bri. Yun sa naton ang area sa Purok Maymulaton, area Mandris ang Purok Paraiso. Medyo nagabaha pa siya dito pero hindi man tanto mo sinakataas ang pagbaha kumbaga dara sa Buko-Buko guro katila. So ginalaktan lang sa mga residente dito ang tubig o kunang pagbaha abi action Bri sa area sang Barangay Banago. Sining nga gabi o sining hapon, may additional nga mga evacuees nga nagalin dira sa may Purok Katilingban kay diri ni sila sa naubos gid nga parte ko daluman gid la nga nagdesisyon sila nga mag-evacuate kay hindi nila mapaktan ang lakat sa panahon. Hilabi na nga nagasigi-sigi ang pagbubo sa ulan kay nasa nga mga around 5 p.m. guro dito ginagbundak ang ulan nagkanay-kanay sa tali mga 3 p.m. to 4 p.m. Nagbalik sa bundak mga 5 p.m. up until sining nga gabi mga pasado na 6:30. Amo na nga nagdesisyon sila according kay Kapitan Ricky Mijares nga mag-evacuate, mag-silo dito sa area sang barangay o sa Banago Elementary School 1. So subong dito sila temporary nag-shelter mga 30 na to kapamilya tanan, mga more or less 160 individuals na nag-evacuate action Bri kag ginatipan man sa barangay kag sa local government unit sa Bacolod City. Ang isa doon kay nakabalantayan kay action Bri sa may barangay Panokoy, may ara to portion kay ina nga doon nagtaas naman ang level sa tubig kung hindi ko magsala sa area sa Purok Kabuhayan kay kilid bisa sang suba.
So, ikadri nga balay, once gani maglapaw na sa pika-pika ang tubig sa Sabak Sumbray, galapaw naman na dito sa mga pamalay. Okay, na nakita naton dito to sa pinakadalom, gid lapit na lang or kung magsaka pag ito, wala na ito ginapangayan, bagay sa iban, kinabalantayan na, libla magtaob, kaya magsaka ang tubig action, hindi mo iban ito mga panimalay, masudlan sa ang tubig ilang tagsa ka mga puloyan. Ang sa ubos-ubos lang dito kay nasa Panokoy, medyo may kabudlayan man sila kay nadaluman man to na and then damo man to Sumbray ang nabahaan. Pero pag lusot naton kaina sa area sa barangay Panokoy, nagapreparar to sila sang relief no in kaso por kaso meron sa mag-evacuate, kumbaga nagapreparar sila ahead of time to make sure nga mayara sila dala sang ihatag sa tiyang kinahanglanon or mayara Sumbray sa mag-evacuate nga mga residente nila. Na istorya gini naton si Sir John Marie Vargas, Executive Assistant for Disaster Action Bribe, nga suno sa Yadri tilaw apunto to sa gabi ang pag-ulan sa may syudad sa Bacolod pero hindi kita to mo sa nakalaskog. Pero sa tunog obserbaran, intakto gid man do kasalangan lamang ang pag-ulan sa mga gabi pero hopefully hindi gid magtudo bla kay ang kabalakan diri sa CDRMO amo do sa ikan sa kabukiran nga especially sa mga nagatiner sa kilid sang suba o kung sa Paxo ba nga ila ginabisuhan nga kung mahimo magsaylo or abi mag-evacuate temporarily tubtob nga magbalik sa normal ang lakat sang panahon. Kay subong nga gabi ang atong mga dalanon ang problema laman din naton ang area sang Barangay 4 Gyapon sa Gatuslao, duway ka Sulbarandra, sige Gyapon, nagabaha dito sa area, hindi man tanto mo sila kadalom, pero tamsak ginangagi ay. Barangay 4 kag 3 action dyan, ano? Damo ni silang lugar da? Yes, sa may Gatuslao nga area, paglampuwas mo sa Dragon Lodge, nadabla mo nga pensional somewhere, after sinadra may dala, napakato dito pa north, ang area doon nagalapaw sa dalan ng tubig siguro ang kanal doon nila pero yung nato makita ang ginatinluan siguro kagamay lang portion mo nagwa gamay lang gagwa ka tubig so kinahanglan siguro gid action by dako nga passageway or waterways para make sure nila nga hindi dra magtinir ang tubig ang problema grabe hindi itanto mo sila kanasig pag mag-subside ang tubig sa area sa barangay 4 ka barangay 3 naglalayas na lang ibang Starda ang baha ara mangyapon araman nagapon no pero ang kinalain na sa diri kay paglantaw naton kahapon sa nagasigigid bunta kang ulan sa sang Lakson sa Tubang dira sa kinakayo nga mga condominium nagabaha kahapon pero siningadlaw siguro hindi gid mo sila kanakong volume sa ginabunok nga ulan wala man pagbaha sa Lakson area ang nakit-an naton kay na pasulod sa may area sang Carvic ara gyapon ang special sa dalanon pasulod dito sa mga panimalay nagataas man ang liberasyon tubig aksyon na Bray no. So far na, sige kita di-check sa mga evacuation area sa Eagle C Elementary School, may mga nabilin pag-idri, kaya hindi mas sila pabalikon pa sa CDRMO kasi sa barangay, dito sila area, kaya according na sa kay Sir Vargas, guba na to ang alagyan nila sa may pangpangdampi. So as much as possible, hindi sa temporary pabalikon, bisan pa nga ila gusto magbalik, kay dra action by ang ilaman nga trabaho. Sige. So pa man ang pinaka-latest, pinakaling sitwasyon sa palibot sa sulad sa Bacolod, subong nga gabi. Report gikan sa Bacolod, ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz, kanagasaling sa tatarang nga magka-aksyon sa Rigaman sa Pinas, labotan ka sa ngamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Padayon sa paghalong mga kaaksyon kay ulan padayon manggihapon nga nagatulo-tulo sa ton sining nga palibot. Action Firing Line. Way untat ang ulan ti daw hasta pa ni sa Biyernes Santo. Kabay pabuwas nga magtulotilha na ginya. Sige, gina-endorso naton sa inyo makaaksyon ang life extension. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon.
Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka mangibahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang
ang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayong imong alawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi may kumataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga nag-trap dito or nag-trap dito sa sulod ang Mang continuous range ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing.
pagbatok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog dramo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala ikang napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kagayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapinag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni
Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, corruption, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang Nung Erenio Alonsagay naga-monitor opinion niya abiya maka-escape siya kuno sa crime o kon krimen kag kahoy-anan pero halit gid ang nahimo niya. Gani man salamat gid no. Pero ikuanonta na lang to kay ti nagkalamatay na gid man ni kabay pang din ni masundan pang kaangay nga hitabo. Action firing line. Ginatamyaw mo naton nga monitor sa sining nga mga tiniyon maka-aksyon si retired teacher man si Ma'am Melchorita Utik Rito Ferrer sa Gold Crest Subdivision, Barangay Batabaw. Salamat gid sa pagmonitor dira, no? Tamyaw lang ko advance happy birthday sa kay Norman Bansiloy or Balinsoy kag kay Major Opimo Claro. Pamati subong sa program mo si Black Hawk ni. Ati sige salamat. Evening Action Bri, base na luyag si principal kay Ma'am Aroy na booking batsyag dako nga kahuya ginhalitan niya lang kabataan sang mga asawa ga pangabuhi. Ahay, hindi ta pagtapuson na lang niya kay Lawi gid siya, no? Sige, kabay pa no ang ilang mga kalagto magpahuway sang dalayon nga way sang sablag na. Action firing line. Natapos sagin man tong krimen, of course ang family way giniya namin ko way giniga expect nga mo ning magkalahinabo sa ila. Galing kiti hindi mo ya makontrol ang utok sang isa ka tawo. Action firing line. Sige, no? Way na kita oras sa ato nga pagpangalagad standby karon sa dugang pa nga mga information sa Action Night Patrol with Action Marlon Hinovia, mga ka-action. And naman sa Action Brian Morden nagapasalamat gid kag maghilibati kita sa masunod nga mga sinimana, mga ka-action kiti kuan mo si Mana Santa, ano? Mga ka-action din ka man nga bahin sang Pinas. Labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Good night. God bless.